Sa number 2, isa ka board member sa Negros Occidental ang ginakabig sa karon nga person of interest sa ginpatigayon nga raids ang PNP sa isa ka operation sang illegal nga isabong sa banwa sang EB Magalona. Makita sa video ang pagtinumpok sa mga patay nga mga inugbulang nga manok. Ini ang kuha sang kapulisan matapos ka matukiban sang kahapon nga adlaw Hulyo 8 ang isa ka illegal nga online sabong operation sa Hacienda Pilar, Barangay Alicante, EB Magalona samtang nagapatigayon ini sang manhunt operation. Ginsiling ni Police Regional Office Negros Island Region Director Police Brigadier General Romano Cardino nga tuyo lang kuntani sang kapulisan nga mag-serve sang warrant of arrest sa isa ka most wanted person sa rehiyon apang pag-abot sa otoridad sa lugar ila nadakpan ang nagapadayon nga operasyon sang illegal nga isabong. Gikumpirmar man ni Cardino nga nakit-an sa otoridad sa Negros Occidental Board Member Andrew Montelibano nga yara sa sulod sang compound kung saan inahamtang ang isabong. 4 ka persona ang arestado matapos nga nadakpan ini sa akto nga nag-operate sang nasambit nga aktibidad. Sila ang ginapatihan man nga may kaangtanan kay Montelibano. Magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 1602, Illegal Gambling kag Cybercrime Prevention Act ang mga sospetsado. Samtang ang subject kuntani sang manhunt operation ang nakapalagyo kag wala na madakpan sa otoridad. Wala man na aresto si board member Montelibano sa ginpatigayon nga operasyon. Pangudsuno sa kapulisan, wala siya nakit-an sa akto nga nagapakigbahin sa isabong. Ginakabig sa kapulisan nga person of interest si Montelibano, bangod ginapatihan man nga siya ang tag-iya sang amo nga lugar. Apang, giklaro ni Cardino nga wala na pamatud-an kung si Montelibano gidman ang sa likod sang illegal nga operasyon. Parayon pa nga ginaimbestigaran sa kapulisan ang kahilabtanan ni Montelibano sa illegal nga isabong sa EB Magalona. Si Montelibano ang pamuno sang Committee on Games and Amusement sang Sanggunian Panalawigan sang Negros Occidental. Gitinguan sa Digicast Negros nga makuha ang bahay ni Montelibano apang wala pa siya nagasabat sa iya nga telepono kag wala man siya kaina sa iya nga talatapan sa Kapitolyo. Nakuha sa operasyon ang 142 ka mga buhit nga manok, 1,016 ka mga patay nga manok, 156 ka bulang kag mga equipment kag ginagamit sa online operation. Ginapasiguro naman sa kapulisan ang publiko nga wala sang whitewash nga matabo kag wala sang bisan sino nga public official ang makaluwas sa layi. Actually, i-check natin yung talagang ownership ng property. So, I have directed the Chief of Police to check with the Assessor's Office kung sa kanya ba talaga yung property, sa kanya ba nakapangalan, para ma-establish natin yung ownership. So bakit hindi siya nakulit? The mere fact na nandun yung presence niya? Actually, hindi kasi siya ang subject natin talaga sa operation. So, most wanted talaga ang ating target. So, hindi naman natin ma-establish sa mga operatiba natin siya ay involved doon sa online sabong na to kasi na-chance upan lang naman natin itong online sabong operations. Parang hindi naman siya na actually on the act of the nakasama doon sa sabong.